Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kaya sa mga ka-action natin nga nagatutok na sa subong nga hapon, labi na gid sa amon man nga mga Facebook Live viewers, mayong hapon lang dira sa inyo. Okay? Sige So, diri kita antes man ang tanan, diri kita anay sa aton iyang regional or weather forecast sa subong iyang adlaw. Ang lakat sang panahon. Hay ang tail end sang frontal system amo sa karon ay nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang central kag southern Luzon. Ang northeast monsoon amo naman na nagaapekto sa northern Luzon, samtang easterlies ay nagaapekto sa mga nabilin iya nga parte sang pungsod. Ang Western Visayas, lakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon iya nga kalangitan, nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan bangod sa easterly. Mahinay, tubtub kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan padulong nakatundan na sidlangan ang mabatsyagan sa kabugusan nga isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalod. Kay na si Haring Adlaw nagbutlak mga 6:46 kay nasang aga. Kani naman ang mga tunod 5:55 karon iya sa Kasisidmon. Ang temperatura yara nag-range sa 27 to 32 degrees Celsius. So, nasiling ko nga do, feel ta nagid ang kainiton. Okay, nagid iya ka init sa suwong iya nga panahon, okay? That's why nga panugyan gid sa aton yung mga ka-action. Kung may ara ka mo dira sa protection sa lawas, dala na lang nga daan kay para hindi ka mo yung matamaan. Hindi ka matamaan sa tuman ka init nga panyampo sa karon. Sige, ano bala ang aton yung mga istoryahan sa subong nga hapon? Unahon naton ang mga headlines danay naton sa national, no? Dumdum ka mo ang issue ini balang sa iya ka maritime militia vessels sa China sa West Philippine Sea. Di sumong amo naman ni ang mga panibag-o naman iya nga mga issue, mga panibag-o nga mga issue kagati ang US nag-upod man sa ila iya nga or nag-upod man sa Pilipinas angod sa syempre panawagan sa China nga kung pahimo o mahimo pahalino ng ila iya maritime militia vessels. Syempre kung ikaw dira may makita teritoryo sa Pilipinas iya ka vessels ang China or iban pagid-abi iya nga mga pungsod ang ara sa imo na sakupan, syempre mariak ka lang gid, di ba? O hindi lang yung isa duha kundi pila 183 ti nagnubo-nubo na kay nagligad 220 na da siya ang nakitaan. Abi niyo matago nyo lang ang inyo dira nga mga vessel ara kay nakitaan. Te
subong ang US nagpagwa man sa ila ipagsuporta sa Pilipinas, syempre sa panawagan sa China nga kung mahimo pahalinon. Pwede makatuga ina sa nga kabalaka kag syempre sa seguridad man no? Sa seguridad man kini mo na mapiho kung ano man ang ila nga paminsaron. Kag syempre isa pa ka aton man nga pagaistoryahan. Ini nga may angot bala sa ginhimo sa militar. Ginhimo sa militar nga pag-reinstate or pagbalik sang duha ka mga opisyal nila o nga nakahimo sang sala. Dumdum kamo sa ilan ng Armed Forces Deputy Chief of Staff for Intelligence Major General Alex Luna kag Major General Benedict Arevalo nga nagsabi naman nga Deputy Chief of Staff for Civil Military Operations. Dumdum kamo na sa ilang nga duha. Ini sila ang gin-reinstate sa militar. Galing kay ti mga progressive yang mga miyembro sang House of Representatives o kon Kamara, wala gid sila nagadisgusto gid sila. Nagadisgusto gid sila kay kaangay lang nga nakahimo na sang sala nga apabalikon mo pa iya sa ilang posisyon, di ba? So muna ang ginapakamalaot sa karon sa pila ka mga progresibo nga mga mamalidha sa Kamara kay tito hindi gid nila nauyunan ang pagbalik sa sining duha, ang pagbalik sining duha sa hanay sa militar. Ag syempre, aton man yung paghambalan since ting-ilinit subong, di ang mga ka-aksyon nato nag-worry, ginadara, nag-worry kung ano ba lang ang pwede nila nga ipahid sa ilang nga panit para kuno nga ma-maintain ang healthy glowing skin. Sige. Ang inaiya nga tupiko ang aton man pag-istoryahan karon sa aton nga FYI portion. May ari ko din 5 ka mga bagay nga pwede naton himuon para iya nga mapabilin nga healthy ang aton nga pamanit bisan nga subong tamaan kainit. Sige, kag syempre bantayan man naton ang pagabasahon ko yang sulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma. Tala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We. And also ang aton pagidiya nga pagabasahon man nga horoscope of the day aton kapalaran for today. So standby lang dira sa aton nga mga ka-aksyon. Hindi gid magliso magliso. Continue lang na sa pag-monitor. Pero diri kita anay, balikan naton ang aton nga mga gin-headlines kay ina sa national. Unahon naton ining issue sa karon sang maritime militia vessels or militia vessels dira sa West Philippine Sea. Nagaupod ang Estados Unidos sa Pilipinas angot sa concern bala sang sining mga vessels ng China malapit sa Whitsun Reef sa South China Sea. Kag nagapanawagan sa Beijing nga unta to na ang kaangay nga tikang. Sunod diri kay US spokesman Ned Price, sabi dapat unta to na sang China ang ila maritime militia pangud nagaapekto ini sa kalinong kag seguridad. Na siling ko bala kay ina on ikaw dara iya teritoryo nimo tapos may makitaan ka dara mga foreign vessel hindi kaihan makulbaan o kapin pa kon hindi ka knowledgeable sa mga bagay-bagay nagadulot ginaiya sang kakulba sa publiko possible yung kibot na ta may nagalinupad na dara sa aton yung mga dala nila yung mga armas. Tiyan mo nang ginakulbaan sang Pilipinas, kagti syempre isa man ini ka concern kung seguridad ang paghahambalan. Sana'y waluan, una diri nga nagpanawagan ng Pilipinas nga dapat kuhaon na sang China ang ila vessels. Kay man ginakabig ini illegal, Illegal kag ang isa pa ka na-discover nga ang ining mga Chinese vessels gali nagapatigayon sang aktibidad nga magkaguba sa dunang manggad. Siyempre, kita ginapreserba tang dunang manggad tapos sila gubon lang nila. Siyempre, dako na nga paglapas man, Dako ina nga paglapas sa kasuguan sa Pilipinas. Iti, siyempre, may ara kita sang existing nga law, Existing law nga naga-prohibit or nagadumili,
no, kinahanglan abligan ang dunang manggad, hindi iya nga paggubon. No, kita gani di ba? May pila ka mga area diri sa Pilipinas gina-preserve ang ila dira nga mga kagulangan, no, ang ila area abi nga nasakupan nga mga baybay, gina-preserve tapos dito sa West Philippine Sea, no, hilabtan lang sang iya ka China. Ngati syempre hindi gidya manami, sa madumduman, no, na-mention Komando 120 na dakturis ang una, no, ang na-monitor nakitaan nga mga vessels ang Chinese, no. Pangsakaron, tinaga 183 na lang kay makapilaman ni sila ginmuno, no, nga mata-mata nyo na dakwa, ang inyo yung mga vessel, nga yara karon nagatinera dara sa Julian Felipe Reef o kung ang tawag man nga Whitsun Reef sa West Philippine Sea. Sa nabaluan, una ininakitaan sa tong Marso 7, 2021. Isa pa ka aton man pag-istoryahan, ining palayag bala sa pila ka mga progresibo nga mga mamalidha sa kamera kay man ilagin pagkamalaot, no, gin pagkamalaot ang pagbalik sang duha ka mga opisyal sa militar nga sadto gin-relieve angot bala na dumduman ninyo nagpagwa sang listahan sang ginaligar mga katapo sang komunista nga grupo which is ang uli nag-react man ang mga natungdan or ang mga kalakip sa listahan kay hindi iya matuod. Kung nagsiling sila nga kung nahimo, i-verify nyo na danay nga report. I-verify nyo na danay nga report, pinagusto lang ka mong iya pang lawag sang amon iya nga mga ngalan. Kagti ang iban dito sa mga natungdan, naggasiling pagani, lang ginobliga ang mga militar, no? Ang mga officials sang Armed Forces of the Philippines nga dapat mangayo ka mo sang sorry. Mangayo ka mo sang sorry in public, kaya syempre in personal man sa mga natungdan dito. So, sunod diri kay bayan muna Party List Representative Ferdinand Gaite, hindi na bag-o ang mando, no? Hindi na kuno bag-o ang mando ni Defense Secretary Delfino Renzana sa administrasyon tayo ginatumo diya nga administrasyon, muning administration ni Presidente Rodrigo Duterte nga kilala kuno sa ginaligar pag-recycle sang mga opisyal nga sa piyak na kahimo sang sala ginabalik Japon. Namo na ang palayag ni Bayan Muna Party List Representative Ferdinand Gaite. Para naman iya kay Bayan Muna Party List Representative Eufemia Cuyama, tamya kinahanglan nga i-obserbar ang command responsibility, no? Ilabi na sa militar, ara ka mo sa military, tapos kamo mismo, wala nag-observe sa command responsibility. So, kay Kuyamat, kung gusto nyo nga magsalig ang publiko, no? Kung gusto ninyo nga magsalig ang publiko sa inyo, dapat i-verify ang mga impormasyon antes pa ipagwa. Sa nibaluan, ginda-depensahan ni Lorenzana sa the Armed Forces of the Philippines, Deputy Chief of Staff for Intelligence Major General Alex Luna kag Major General Benedict Arevalo. Si Arevalo nagkaserbi man diri sa aton sa Negros sa 303rd. Antes pa man siya gin-assigned bilang Deputy Chief of Staff for Civil Military Operations. Kaya ginpahayag nga hindi directly liable kuno ang duwa ka mga opisyal sa pagpagwa sang sala nga listahan angod sa ginaligar mga miyembro sang NPA. Apang depensa sa mga progresibo nga mamaridha kaya bisan hindi pa sila ang direkta nga nagsulat sang ato yang mga ngalan given bala as officials sang militar dapat liwat nila ini nga gin-verify. Dapat liwat nila ini nga verify agud iya nga masiguro bala, no? Masiguro antes pa man ipagwa sa publiko. Kay ti nagdulot gito sang syempre kabalaka sa mga natungdan kay mabutang isa lang alang ang ilang sitwasyon given nga gilawag ang ilang mga ngalan as mga members ng NPA or mga front abi sang CPP NPA. Ti ikaw bala kung malawagan ka no hanang kulba mo dirang mabatsagan basi wala pagkaaga kibot na lang ang mga pamilya mo. Nasapuan ka na lang kundiin tong lugar.
una ginakabalakan sa mga concerned or mga natungdan dito yung mga ngalan. That's why nga ang pila man ka mga mamalidha, nag-aapilar sila nga kung mahimo, mangin dapat antes man pagwaya sa mga information, i-verify danay, no? I-verify danay agud wala sa ngalan nga maguba. Kagati syempre ma-sure gid nga inang mga ngalan is ang mga matuod gid man, no? Mga matuod iya nga mga members nga leftist, no? Kagti para wala ka mo dira isang may malapakan man, no? Mako mo ng mga ngalan dito, ipanglawag mo yan. May iban dito nga mga, I think, abogado. Kinlawag, ti himali yaman. Kung kaisab lang kalink ang mga abogado actually, tungod man kay ti sa sahi isang ilay nga trabaho, wala man as laga pili kung sinong ila iya nga ibuligan, di ba? Ti wala man as laga kabalo kung kaisa galing ang ila nga nabuligan. Member to sang leftist, tang ila iya pagserbisyo man lang, na? Kung kaisa ti nagakalamatan or gakabutangan ay gakalamudan, no? Sang mga negatibo yung paglantaw, that's why ginadalahig sila sa mga kung ano-ano man dira nga mga issue. Sige so mo yan to ang pilaman ka mga information nato nga nakuha gikan niya sa national, no? Angot sa sining pila ka mga problema sa karon, na? Ang issue angot iya sa mga vessels ng China sa West Philippine Sea kag ang ining pag-reinstate sa liwat sang duwa ka mga opisyal sa militar ang ginaligar gani nakahimo na sang sala do gin-recycle lang kuno or ginpabalik naman liwat sa posisyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time 1:47 na kita. Standby dira sa aton nga mga ka-aksyon kay sa ako nga pagbalik aton iya nga paga-istoryahan ang aton man nga FYI portion, no? Ang aton iya nga topic pila ka mga bagay nga pwede himuon para iya nga mapabilin nga healthy ang pamanit bisan subong iya nga tama kainit sang shampoo. Ato na Dr. Pinoy Squad. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang
Magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay This is my life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. So, sige, diri na kita sa aton man nga FYI portion. Ang aton iya nga topic sa sumong nga hapon. Lima ko ka mga bagay nga pwede naton iya himuon para nga mapabilin nga healthy ang aton iya nga pamanit. Diba? Usual ang mga ka-aksyon naton sumong. Diba? Para kay Action JM. Kung kaysa ti wala na sang oras para iya sa ginatawag nga intensive skincare. Intensive skincare. So, yari man ang pila ka pwede naton iya nga himuon para kuno nga mapadelay. Kay ti given gid man na siya basta kuno nga mag-edad ng tao, di ba nagakorinot naman iya ang aton nga pamanit. Pero may pila gali ka mga simple lang nga mga pamaagi man nga pwede naton himuon agod iya nga mapadelay, no? Mapadelay ang pagkurinot sa aton iya nga panit. Kaya syempre iban pa nga mga skin problems. Number 1, proteksyonan ang kaugalingon batok sa init sang adlaw. Kay ti isa ini ka importante, no? Isa ka importante nga bagay agud iya nga maproteksyonan nato ng aton nga panit inang hindi kita iya ma-expose sang too much nga kainit sang silak iya sang adlaw. Kay man ang dugay kuno nga exposure sa init sang adlaw makadulot ini sang wrinkles, age spots kag iban pa nga mga skin problems. Subong man makapa-increase ini siya sa risgo sang skin cancer. So ang pila man ka mga ginapanugyan nga kon mahimo ti uso naman ang subong, di ba? Mga sunscreen cream or mga lotion dira. And usual naman siya naton yung makitaan sa mga balaligyaan, no? Sa mga cosmetics. Insakto good man. Wala nun yun hindi familiar. But anyway, kadto ka mo dira sa mga para makabakal ka mo bilang protection, no? Bilang protection sa inyo yung nga panit. Ang ikaduha, magpasilong, magpasilong sa mga area nga syempre maburubugnaw kag handong, no? Kang init nga likawan halin 10 AM up to 4 PM. Kamo ginadrang gabi gid ang silak isang adlaw, no? To titama nagkasakit kung mag-igo man sa aton iya nga panit, labi pa kon wala kita isang cover dira or bisan gani may payong pagkita kon kaisa tumatsyag mo duga lusot sa gihapon. Kag ang ikatatlo magsuksok isang protective clothing pareho dira sa mga long sleeve shirts, long pants kag kalo. Kay dako man ini siya nga mabulig santo ti magkabatsyag kagin man sang ginot, but then helpful naman sa para sa imo kay bisan pa paano hindi matamaan ang imo iya nga panit kay syempre may cover pa, no? May cover pa, hindi siya directly nga or hindi directly mag-igo ang silak isang adlaw sa imo nga panit. Ang ikaduha naton, hindi magpanigarilyo. Ang pagpanigarilyo gali nagakontribute man ni siya sa pagpa-wrinkles.
ano nagakurinot ang imo iya nga panit. Kag madasig ka daw tigulang na iya kon tulukon. Yan, sa mga nagapanigarilyo dira, amat-amat na lang amat-amat na nga idulaa inang. Kay man, kung gusto mo iya nga lang, ano man, kung gusto mo nga younger looking ka, no? Kung gusto mo nga younger looking ka, untatan mo na ang pagpanigarilyo. Bisan tuod nga ti mera gina iya nga nang hindi bla mabuhi kung hindi makapanigarilyo. Pabulig no? Pa-check sa doktor kag magpabulig kung ano ang pwede nga himuon agud iya nga mapahagan-hagan ang imo iya nga pagpanigarilyo. Syempre, ang isa pa gid sa malain man nga epekto sa pagpanigarilyo gali, maka-damage ini siya, no? Maka-damage sa collagen kag elastin. Ini ang fibers nga nagahatag sa aton isang naghatag sa aton panit sang strength, no? Kag elasticity. Kita ano na kung yamhon mo na o do ka lumok tsaktang term. Do ka lumok nan. So amo na gali ang mabulig sa aton sang collagen kag elastin. Pero kung halay ka dira isang panigarilyo, ti maapektuhan ginang imo yang nga panit. Ang ikatatlo, halungan ang panit, no? Halungan kung magpaligo, for example, bala, no? Ang pagtinlo kung bala sa lawas, may dako ini siya nga factor, agud nga mapa-maintain ang maayo naton nga pamanit. Ang una ged, pinaka-importante naton iya nga tandaan sa pagpaligo, limitahan ang oras sa pagpaligo, no? Ang mainit kag malawig nga pagpaligo makakakas gani inablasan nga oil, no? Sa aton iya nga panit, gani mas maayo nga limitahan naton ang oras. Si Action JM group pila ni ka oras maligo ay may 45 minutes JM, 20 minutes. we 1 hour. Na dapat limitahan mo ng imo yang pagpalawig ligo. Kay man makaapekto na gali sa imo nga panit. Kag kon mahimo pa lang kung gabatsyag ka ba lang natugnawan ka. Di ba kung natugnawan usual, di pa init ka dayon tubig kag iimpon. Dira iya sa may tubig syempre nga bugnaw. Uy, malain man gali sa aton. Kaya ginakakasi na ang oil sa aton iya nga panit or natural oil sa aton iya nga panit nga nagabulig sa aton man nga paskin agud iya nga mapabili ni healthy. Ang masunod, likawan dira ang mga maisog nga mga habon. Di ba may mga habon kag detergent nga amo maniho isa man sa mga rason makapakakasang oil sa aton iya nga panit. Kit-ano kun ka isang after ninyo, for example, panglaba, no, duduga kurinot ng panit mo sa imo ya palad. Bangod ina gali or sometimes nagakapilas pa, no? Nagakapilas pa. Oy amo man gali ang pila ka rason kay tungod ya isog ang gingamit nimo nga habon. That's why nga nagaka-apektuhan man ang imo nga panit. Labi pa kung ang imo ya panit tamaan ka sensitive. So dapat ang ginapanugyan kung mahimo pa lang magamit dira sa mga mild lamang, no? Mga mild lamang nga mga habon, agud ya hindi tanto maapektuhan man ang imo nga panit. O sa mga nag-shave naman dira, sa mga nag-shave naman dira sa ila yang balahibo sa tiil o sa ilok and other pagid-abi, no? Kung mag-apply or mag-shave ka mo dira, no? Mag-apply sang shaving cream, lotion o gel, no? Mag-usar man sang matinlo kag matalom nga razor. Kay kung tuktukon ra gamit nimo nga razor, paano pa na karon makakakasang balahibo, di ba? Kag hindi nami ang iya nga result. Kag ang isa pa gid, ang pag-shave dapat, ara iya sa direksyon niya kung sa diin gatubo ang balahibo, hindi nga pabalik. Kaya mo nagali ang rason kung nga ado nagakakudul-kudul. For example, sa aton iya nga ilok, no? Kung nag-shave ka, ang imo nga pagdireksyon sa pag-shave nimo is pabalik, may tendency nga
do ka chicken skin nandoon muna ang resulta or sometimes di mapilas kapay kung hindi ka kabalo maghalong so muna dapat sa mga nag-shave dira or and also sa mga kalalakin naman di ang ilang burangos na kung kaisa mag-shave mo dira kung hindi insaktong yung mga pag-shave laban pa kung kaisa mapilas ka so dapat inanay lang okay. Ang masunod, sa pagpahid man bala, kahit syempre tapos mo abi paligo, no? Tapos ni mo paligo, natural lang na yung magpamahid ka, gamit ka dira sang tuwalya. Kung mahimo pa lang, no, inanay lang. Inanay lang ang pagpahid kay para iya nga may mabilin pa bala nga moisture sa imo nga panit kay ti kun sobrahan man naton kapag pahid gid na magmalamala gid no ti wala na nabilin sang moisture kag tapos sa nang nakitaan mo kun kaisa nga do ka ga-dry gid siya tama no ga-dry gid siya kaayo so kun mahimo pa lang pahili lang nga daw ka gentle lang bala or light lang kaya para may mabilin pa nga moisture sa imo nga panit. Kaya ti syempre ang next amo nga i-moisturize ang mga dry skin dira. O ti na given gina iya sa aton no. Given gina sa aton damo diri sa aton yung mga dry skin. Amo na nga panugyan nga kung mahimo mag-usar sang moisturizer. Kag ti syempre ang imo dira nga nasawaan nga moisturizer hindi man ang lain-lain dira ha kay wasi maapektuhan pang imo iya nga panit no maapektuhan pang imo panit kung hindi ka makasaho. Ilabi na gid syempre gamiton ang may SPF na gamiton ang may SPF kay makabulig ini siya na makabulig ini siya bilang protection man sa aton iya nga panit o sa too much or hinabalang hindi gid malikawan naton nga pag-expose sa init or sa silak isang adlaw. Ang ika-apat naton, healthy diet. Ang healthy diet makabulig sa imo para iyang mapamanami man ang imo iyang skin. Magkaon dira sang prutas, utan kag may mga puno balasang protina nga mga pagkaon. Kag ti syempre hindi man pagkalimtan mag-inom sang tubig, no? Mag-inom sa nga kaigo nga tubig agud nga mapabili nga dehydrated, ha? Kay man kun ang panit kun bala ay kung kita kulang kita sa tubig, no? Panit naton makita na sa aton nga panit, ha? Nga kulang kagali sa tubig. So importante nga balanse, na? Importante nga balanse agud iya nga ma-achieve nimo ang manami nga pamanit. Ang ika-last, ikalima, ang stress nga ginatawag maka-apekto man sa aton iya nga pagdasig dira kurinot iya sang panit. So importante nga ikaw kahibalo ka mag-control, no? Kahibalo ka kung paano iya i-control ang ginatawag nga stress. Kay man ang stress maka-contribute ini labi na sa mas sensitive bala nga panit kag mahimo makapatrigger sa nga acne breakouts kag iban pa nga mga skin problems. Notice nyo kung kaisa kung tamaan ka mo for example, wala ka mo kapahuway, no? Wala ka mo kapahuway tungod man sa mga ginapamensar dira ninyo nga mga problema o sa mga mga estudyante, sa mga estudyante damo sa mga ulubrahon, ang mga module nga mga ila nga nagkala-pending dira nga supposed to be nang kinahanglan na sang answer. Di nagalibog ng imo nga ulo, na? Nagalibog ng imo nga ulo, syempre stress ka na. So sometimes amo nagapalid man kun kaisa, nga nagaka-apektuhan ang aton iya nga pamanit. So importante kuno nga yara ya sa healthy state ang aton iya nga utok agud nga ma-manage naton ang ginatawag nga stress. Kaya importante sa tanan amuya ang manami or malawig bala nga pagtulog, no? Nagakaigo nga pagtulog agud nga balanse ang tanan. Kay kun manami ti syempre ang aton iya nga tulog, no? Wala kita isang worry bala pagbugtaw naton sa aga. Dito ka naya-naya. So, makitaan man ina sa aton gali nga
pamanit. So, sige, amo yan to ang aton man nga topic, no, sa subong nga hapon para sa aton nga FYI portion. I hope nga makabulig dira sa inyo, ilabi na gid sa mga problema dira sa ila yang nga pamanit, subo nga tig-ilinit. No, subo nga tig-ilinit. Agati amo na panugyan lang, mag-inom lang damo tubig kay para no, para malikawan nga nabalang mahapo ka dira or di gani nang maapektuhan ng imo nga panit, di ba makitaan gani sa aton kay actually ang skin kuno naton amo ng mga balasihan kun ka isa para mabalaan kung may problema ka internal. May problema ka internal. That's why nga, ang mga doktor gani kung kaisa sa skin lang galantaw, makasiling na sila or may something sa ibo na kulang ka sa tulog. Amo na usual ang nagkakakitaan sa mga health professionals naton. Kung amo na mga eksperto na gidya, makakita na sila sa aton o ginabasihan lang na nilang aton nga pamanit. Yan. So, sige amo yan to ang pilaman ka mga ma-share na kon sa subong hapon sa inyo. Angot iya sa aton nga tupiko. Paano naton nga mapabilin nga manami ang aton iya nga pamanit. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:11 na kita. Standby dira sa aton yung mga ka-action. Kay this time, ako na pagabasahon ang surat man nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Sige, ang aton letter sender, isa ini siya ka babayi. Nagapatawag lamang sa kay Edna. Kagang sulat ni Edna nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Edna, 40 anyos. Tita, bisan na buhi pa ang bana ko, do pareho lang bala nga namatyan ako sang isa ka mabuot nga kaupod sa kabuhi. Isa ka maayo nga bana si Delphine kag responsable, Tita We. Isa siya ka ordinaryo nga empleyado sa isa ka opisina sang gobyerno, pero wala naman kami ginakapos kung pinansyal ang paghahambalan. Apang isa ka hitabo ang nakapabag-o sa amon kabuhi. Kita na aksidente sa motorsiklo ang ako niya bana, kag naapektuhan sini ang iya nga utok, bangod man nga ang igo sa iya ulo, Tita. 3 kaadlaw man antes siya nakabugtaw. Kada ko ang ako niya pasalamat, bangod na kaluwas siya, Tita. Tuig 2020, sang matabo ang nasambit nga insidente. Kag suno sa doktor, dapat kuno ako maghanda bangod sa pagbag-o sa batasan sang akon bana. Kag-abi mo, Tita, ini nangin matuod gid. Hindi na siya
ang sadto isa ka mabuot ko nga bana. Nangin pala away na rason nga ginkakas sa trabaho matapos nga ginsumbag niya ang pareho man niya nga empleyado tita. Ang isa pagid, masami siya makakita sang away sa amon niya komunidad. Kag bilang asawa, ako na lang ang nagapangayo sang dispensa sa mga tawo nga iya ginapakitaan sang malain nga pamatasan. Bisan sa akon, kag sa amon na mga kabataan tita, hindi naman manami nga batasan ang iya nga ginapakita. Apang sa pihak sini, wala niya kami kaagi na padapatan sang kamot. Ang problema ko lang sa karon tita, tungod sa panibag-o niya nga batasan. Nga sa karon tama kabudlay para sa ako. Tita We, ano bala ang pwede ko nga himuon? Salamat gid sa pagbasa sa nga konsulat, ang tagpadala, Edna. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. Kaaga mo yan to ang sulat ni Manang Edna, no? Ni Nanay Edna. Nanay Edna, kay 40 years old na siya. Amo yan to ang iyaman nga sulat, angot iya sa iya nga bana. Problema niya sa karon kay naglain balang pamatasan. Nagka-apekto gid, dako ang epekto sa ilaeng nga pangabuhi. So, siga, standby dira sa aton nga mga ka-action kay sa ako nga pagbalik. Ako naman niya pagbasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma para sa aton letter sender sa kay Manang Edna. Naman dira mga kauturan, kung Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang Mayong hapon sa ating mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaca Gamala, good afternoon mandira. Kay Ami Agostines Varona, mayong hapon. Permis la kuno nagalantaw live sa program. Salamat kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido. Thank you so much, good sa mga imo yang star.
Pabati ko no sa iya nga sister nga si Merly Dolido Magallanes. Happy birthday. Sige, happy birthday dira sing mo Ma'am Merly Dolido Magallanes. Sa kay Ma'am Atia Kim Eriman, mayong hapon man. Sa kay Sir Melily Oligo, good afternoon dira. Tamyaw ko no sa tango, ba inday idol ni sa or idol, ano man? Okay. Kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, USA. Sige, salamat gid. Kay Ma'am Carol Montoya dira sa Quezon City, good afternoon. Sa kay Sir Leo Talaman, good afternoon man. Grabe kuno ka init. Oy, dira sa Banwasang La Castellana. Muna gani Sir Rambal ko tamaan gi kainit subong. But okay, sa kay Ma'am Pedrinia Ironman, good afternoon. Salamat gid salamat gid. Aba, nagamag-an ko no ang iya tagipusoon. Sige, thank you so much gid Ma'am Pedrinia Ironman. Kay Ma'am Virgie Olpina, good afternoon. Good kaghalong. Sige, salamat gid Ma'am Virgie Olpinda dira sa Myceline Homes. Sa kay Sir Alex Montasa, mayong hapon. Thank you gid sa pag-monitor. Sige. Sa kay naga-monitor gali si Ma'am Pedrinia dira sa may barangay Handumanan, Zone 6. Nagapamati ko no ang iyang iloy si Mama Judith kag ako na palalabs Christian Mosquera. Salamat gid. Sige. Sa kay Sir Elmer ito na sa regalado mayong hapon. Tamyaw niya kuno ang Regalado family sa Sitio Abaca, Barangay Ayungon, La Carlota City. Labi na gid kay Elvira Regalado. Salamat. Kay Edmar Carpintero Mugar, good PM. Okay. Sige. Uy, nadulaan sa kunuwala to. Basi may nakakita dira. Santa Fe kuno nga rota. Okay, nasang aga kung mahimo kuno i-turn over lang diri sa station kay nawiget siguro kay ina wala gid na mulalungan. Okay, sa kay Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon dira sa Pandanon DSB. Good afternoon lang dira. Sa kay Ma'am Angela Liarte gayon dato, good afternoon man. Kay Ma'am Ann Bella, thank you so much for the star. Kag nag-monitor na siya. Okay. Sige. Sa kay Ma'am Maria Luz Grijaldo Macunat. Tamyaw, Julie Giging. Giging? Sakto ni babasa ko. Sa iya ika 70th birthday. Subong. Happy birthday sa kay Ma'am Julie. Sige. Thank you so much man. Sa kay Sir Amor Malayang, mayong hapon. Kay Rhea May Banchas Oxenia, tamyaw niya kuno family Oxenia Banchas, Espino, Gordon, Duhapa, kag mga tita ko sa Bayawan City. Kag sa mga taga-barangay Manghanoy, La Castellana. Salamat gid. Sa kay Ma'am Martin, kay Sir Martin Aliling, Kay Sir Martin Aliling, good afternoon. Sa kay Bell Onya Yogam Malizde. Wow! Thank you so much. Thank you so much for the 45 stars, Ma'am Bell. Sige, salamat gid sa liwat. Sa kay Ma'am Donna Navarte Macario, mayong hapon man. Kay Sir Arman Regalado nga naga-monitor sa May Montara, Isabela. Salamat gid. Kay Marlene Abadinas Macuel, mayong hapon. From La Castellana man ko no sige na mo naga-monitor sa buong La Castellana. Anyway, thank you so much gid sa inyo yang pag-monitor. Standby sa dugang paginako nga i-share nga information. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Kag pabalik diri sa aton na programa. And this time ato na ipagbasahon man ang mahatag nga advice ni Tita Wet para sa aton letter sender sa kay Edna. Mayong hapon sa imo Edna, kag salamat sa gin-share nimo nga problema diri sa This Is My Life. Ang problema nimo kay ang imo bana kada kaagi ang aksidente, ang daw naglain na ang pamatasan kag muna nakadasig mga kig. Bisan ang doktor nagpaandam na sini nga posibilidad. Sa karon nga panahon Edna, nagakinahanglan sang suporta kag pag-insyende ang imo nga bana. Sa nasiling mo, sadto tama man kabuot sa imo nga bana antes pa man natabo ang aksidente. Di naapektuhan gin siya siguro sa amo nga aksidente. Wala kita sang may mahimo dira bangod naapektuhan, no? Naapektuhan ang iyang pamatasan. Ang mahimo mo na lang sa nasiling na hangpon, kang ipangamuyo na lang nga base sa paglakat sang panahon, maka-recover man ang imo nga bana. Padayon na lang nga ipakita sa iya nga ginapalangga mo siya sa gihapon, sa pihak sang iya ginapakita nga malain nga pamatasan. Ang tanan kuno magaayo ginaa sa pagligad sang panahon. Importante lang ara ka
nagasuporta, kag nagahangop sa imo iya nga bana. Amoy na sa karon ang iya nga mas kinahanglan nga paglantaw nimo sa iya. Ang pag-atipan nimo sa iya, ang paghatag nimo sang concern sa iya sa pihak sang iya nga sitwasyon sa karon kag sa pihak man sa ginapakita niya nga pamatasan sa imo dira nga mga sa inyo nga kabataan kag bisan sa inyo yang mga kaupo dira or mga katupad ninyo balay. So ikaw mismo, ikaw dapat ang number one gid nga mangin supporter sa imo yang nga bana. Agud bisan paano makasiling sa bala nga may ara sa nagasalig sa iya kag ti makaya niya nga sa amat-amat mapabag-o ang iya nga batasan. Yes, salamat gid sa aton iya nga letter sender sa kay Manang Edna sa imo man yagin padala diri nga sulat sa This Is My Life. So kabay nga makahatag ina sang hiyaman sa imo ang ginhatag nga advice si Tita We para iya sa imo sitwasyon sa karon. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:31 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action kay ato naman na istoryahan or aton yung paghahambalan ang aton man nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Ang first part sa aton yung horoscope sa subong man nga adlaw sang Marso 24 tuig 2021. Adlaw sang Miyerkules. Unahon naton ang sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Malipayon o kon kasubo man, no? Ang imo iya nga nabatsyagan sa karon Aries, padayon na lang ang pangabuhi. Hindi madulaan sa nga paglaom kay bangod ang tanan kuno nga mga hangkat sa kabuhi, malampuwasan ina. Malampuwasan ina ang himua lang salig sa imo kaugalingon kag magpangamuyo. Itugyan sa Ginoo ang imuman nga mga problema kay ang tanan kuno iya nga mga problema kung ginasalig sa Ginoo ina malampuwasan gid. Sige sa mga Aries dira, kung mahimo pa lang likawan dira danay ang mga unhealthy yang mga pagkaon, pilia prutas kag utan. Agud iya nga mapabilin ang manami manimo nga panglawason. Sige. Sa mga Aries, lucky numbers 43, 36, 59, 11, 21, and 11 and 22. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20, magaabot ang ginahulat-hulat mo na iya nga bisita. Kag may dala ina siya nga maayo nga balita para sa imo Taurus. Kag syempre kung may mag-ayo dira sa imo, hatagi lang no? Hatagi lang kung may magpangayo dira sa imo sang pabor. Hatagi man ilabi na gid kon ina imo man mahal sa kabuhi, ay basi nagakinahanglan ina. Okay? Sige. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 56, 49, 15, and 35. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Sa mga Gemini, mag-meditate. Ini ang process, agud iyang maangkon nimo ang manami iyang moment. Ang manami iyang pamatsyagan. Kay ti syempre mangin kalmante ang imo dira nga pensar. Kag ang mga bag-o naman niya mga idea magasulod sa imo. Okay, sige. Sa mga Gemini, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 21. Lilac violet is your lucky color.
Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Ay dapat sa mga Cancer, hatagi man ang imo kaugalingon. Opensa ra man ang imo iya kaugalingon. Ini ang paagi agod sa bisan paano, amat-amat iya makatibawas ka. Okay, kung hatagan kuno sang atensyon ng imo kaugalingon, syempre dra man ang mangin inabrang may madiscover kasi imo iya nga kaugalingon, kag dra nimo makitaan ang matuod nimo nga ikasarang. Sa mga Cancer dira, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 51. Carrot orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Padayon na lang dira ang kumbaga, tawag na, pangaluyag no? Pag pangaluyag liwat sa imo dira iya mahal, no? Sa imo man karelasyon. Agud iya nga iniman nga pamaagi o magbalik ang manami iya, ang harmony sa inyo nga relasyon. Kay kung padayon ka kuno iya nga inablang ginapakita mo sa kada adlaw ang imo man pagpalangga sa iya, diba? Ma-feel gina sang imo iya nga mahal sa kabuhi kung ano ka or kung ano siya ka-importante sa imo. Sige, sa mga Leo dira, lucky numbers 23, 46, 39, 11, and 55. Vanilla brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Perfect time para kuno nga malabot nimo ang deadline sa imo nga project. Kag may makilala ka kaisa ka persona nga amo ang makabulig sa imo. Sa mga Virgo dira, lucky numbers 23, 35, 49, 15, and 52. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Oy, master mo na sa karon ang pagiging ang inablang kalmante, kalmante. Ipabilin man ang positibo iya nga emosyon, bangod makabulig ina. Makabulig ina sang dako sa imo iya nga trabaho. Iti syempre kung kalmante ka, kung kalma ang imo iya nga pensar, madamo ka sang may mahimo nga ulubrahon. Kag mangin productive ka. At syempre ang imo dira nga boss makadayaw man sa imo. Siga sa mga Libra dira, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 21. Ruby red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Uy, sa karon bala Scorpio, may ma-encounter ka dala karon nga do kadamo-damo gid nga mga ulubrahon. Pero kung ikaw walang presence of mind inang ipangibabaw nimo, ang mga problema kuno dasig lang na nga matapos. Dasig lang na imo iya nga masolusyonan. Ang imo dra nga mga ulubrahon pagid o dasig man ina iya nga matapos ilabi pagid kun wala nagapaka-apekto sa mga negative dira nimo nga mabatian, ay dasig lang na. Una ka lang na mahambal ba kada mo sa nga kun ulubrahon, pero kung nagatuto ka lang, naka-focus ka lang, dasig lang na iya matapos na. Dasig lang na matapos kag dugay-dugay makasiling ka na, oy, mapuli na ko kay tapos na ko ya. Sige, sa mga Scorpio dira, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 31. Vanilla brown is your lucky color.
Kaga mo yan to ang aton iyang first part sa aton iyang horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Standby sa akon nga pagbalik kay ang aton pa nga mga nabilin nga horoscope ang ako naman nga i-share sa inyo. Para kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himualin sa soya, balunggay kag Zenton. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin
sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:49 kag pabalik diri sa aton programa This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Indayan. And this time, aton niya nga pagasugpunan ang mga nabilin pa naton nga mga horoscope sa siniete nion. Sa iluhan naton ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Uy, ang mga Sagittarius may makilala iya sa nga somebody, no? Isa
sa isa ka persona nga makabulig sa imo. Ha? Isa ka persona nga makabulig sa imo, kag di syempre may ara ka man iya sang bag-o nga ihibalo, no? Nga mahibaluan. Bag-o nga idea, nga mahibaluan, no? Kag ti syempre, kung may ara gid man ra sang ginaagyan sa karon iya nga problema, may ara gid na iya sang panibag-o. May panibag-o iya nga mga bulig man nga magaabot sa imo, agod ina yaag masolusyonan. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 36, 49, 53, and 13. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, maghatag ka dira sa syempre kaluoy man sa imo yung mga isigkatawo o kag kun may ara ka dira sa kwarta, hindi paghalagasto lang nga gasto. Kung mahimo pa lang Capricorn, dapat magtipid, no? Agud kun sa tiun sang kinahanglan, may ara kaya sang pwede nga kuhaan. Kay mananhon mo na kung damo ka dira sang kwarta, pinagusto mo lang gamit, kag sa ulihi sa tiyon na sa pangkinahanglan, diin ka mangita. Mayo lang kung may ara ka sang somebody nga makabulig sa imo or somebody nga masaligan nimo. Sige, sa mga Capricorn dira, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Jade green is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, Pebrero 18, atagi pagtamo, dagi mo dira ikaayong lawas, mangud ina ang mabakod nga alagyan, no? Para malambot nimo ang imo mga handom. Kay ti syempre ang aton ikaayong lawas, o kung magmasakit kada gani, paano mo pa na ma-achieve ang imo yang goal? Kay ti naga-worry ka na sa imo ikaayong lawas. So, importante gid, no? Importante gid sa aton nga ang i-priority ta iyang aton ikaayong lawas, agud bisan paano, no? Bisan madugayan pa dira nga ma-achieve ang aton iyang handom, ang importante mabakod lang kita. Sige, sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 26, 51, 11, and 33. Mustard yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Kaayuha dira ang vibration, agud yung ma-experiensyahan nimo ang amat-amat ng nabalang ang imo kuno nga wish matuman. Padayon na lang ang pagtinguha, kasi wala kuno sang tawong hindi mabalusan ang iya nga pagtinguhan. Basta ginaupdan lang ina sa mga maayo nga mga tinutuyo, wala ginaiya sang imposible, di ba? Sige, sa mga Pisces dira, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 21. Cyan blue is your lucky color. Kag inyong ginpamatian ang aton iyang horoscope of the day, aton kapalaran for today sa subong nga adlaw sang Miyerkules na Marso 24 tuig 2021. By the way, mayong hapon lang sa kay Kadivida Toreno. Ito kabag-os ang iyang pangalan. Kag si Ma'am Grace Mostre. Sige, thank you so much, Gid, sa inyo iyang pag-monitor. Sa siningan tinion, din ninyo ako para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa N. Coronavirus.
O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, update naman ninyo ako para sa 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would die deep in the heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Kulabos na ako sa oras. Apang antes man din kita anay sa aton iya nga Bible verse of the day. Gikan sa Romans chapter 11 verse 33 to 36. Why should we be O the depth of the riches of the wisdom and knowledge of God, times for from Him and through Him and to Him are all things. To Him be the glory forever. Amen. I've already given you
Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ay ini naman ang inyong alagad, ini si Indayan. Na nagapasalamat, halong kita always. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.